aton minuata no maayo kon malain amo na mabatin nga kon nagahimo ikaw sing malain sa niya kalibutan no makakon ikaw sing kalaglagan ang imong kabuhi no apan kun ikaw magasunod sa Dios no makakon ikaw sing kasiguraduhan sa imong kinabuhi makakon ikaw patay sing kabuhi nga wala sing kalabutan nga ginapromisa ni Dios sa Ginoo pamagi kay Kristo Jesus no amo na mabatin nga dapat ang tarapang doon kung ano ang aton gid dapaw nga kinahanglan sa aton nga kinabuhi no mula kinahanglan ko si Kristo no John chapter 14 verse 6 about si Jesus no about si Jesus said to him, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except from him. Ako ang dalan. About si Jesus, ako ang dalan. Ako ang kamaturan, kaya ako ang kinabuhi. Wala'y makato sa amay. Kung hindi pag-isa ako na muna mga bating niya kung nga kinanglano na ito ng Diyos o Adi Cristo kaya man siya ang manigwas no? Siya ang naganto sa cross sa Kalbaryo siya ang nagapakamatay sa cross no? Kung sabihin ang tao makakot sa kapatawaran sa iya makasalanan kung siya magatuad sa tubangan sa Diyos kag siya makakot sa kapatawaran sa iya mga kasalanan mga bating niya. Grabe ang kayo sa Dios no sa bawat isa sa aton nga kung sa diin ginatag niya ang iyabugtong anak nga mo si Kristo no nga kung sa diin maganto sa cross sa Kalbaryo kaga ini nga Kristo naganabanhaw no kaga amo ni ang ginahulat sa mga kanakan sa Dios ni kaduha niya magbalik kag siya magahukom sulo sa mga ilimuhan sa mga katawan amo na mga batin nga ang tao nga nagapagamit siya kinabuhi sa Dios ini nga tao pagabot sa si Kristo sa kaduha niya nga magbalik ini nga mga tao nga nagalagad sa Dios magakalipay apan ang tao nga wala nagalagad sa Dios wala nagapagamit siya kinabuhi sa Dios pagabot sa pagbalik ni Kristo ini nga mga tao makangkon sa kasuluban sa ilang kinabuhi kinyaman pagabot ang panahon kung wala ka nagalagad sa Dios no wala magabot ang adlaw mga batid no nga ang tao nga nagalagad lamang sa Ginoo amo iya pagkakuhaon no kagang lako nga pala ng putanon sa ating ginabuhi nga kung wala kita nagalagad sa Dios hindi ka magalagad sa Dios no hindi ka padulong ano ang imong padulungan no kag kung ano ang imong mabaton sa imong kinabuhi no